Nakaupod ta live sa Action Farming Line si Punong Barangay Jerry Tingson sang Estefania. Kapitan Kap, mayong gabi si Action Marlon na diri sa Action Radio Bacolod. May gabi sa nagapamati sa imo programa Action Marlon. Yes. May gabi sa tanan. Oh, salamat sa tiyempo Kap sa ginatag mo diri sa aton. Kagabi isa ikaw sa mga kapitan nga nakasugilanon sa dinner siguro to, no? Laging patigayon ni Mayor Benitez diri sa Bacolod. Ti ako Kap sigurado ko Kap nga may mga good news gid nga ginpawalo sa inyong alkalde, partikular sa ibo sa nga barangay. Pwede mo masugiran ang ato sa mga tagpalamati Kap Tingson kung ano ang resulta sa inyo sa meeting kagabi? Well, ang amon yan na istorya ng mayor. That was last Saturday ka to. Okay, sige. Oo. Ati parte man lang niya sa development sa barangay si Paria. Ati willing gid ya ang aton nga city mayor, si Mayor Albi. Aha. So mag-support sa tanang development Aha. project sa barangay Stephanie. Ako lang i-file to ni Mayor Albi, no? Pag of course ang barangay Estefania naga-support gid sa administrasyon, sa bagong administrasyon. Oo. Ano nga partikular nga project kapitan ang na-mention ni Mayor Albisimo? Isa na natin ang development sa area which is owned by the city government diri sa likod sa barangay hall. Aha. So kag ang of course ang on-site development ng Purok Paraiso, no? Inwes sa ginakumpleto pa nato ng dokumento. Oho. Sa likod sang barangay hall sa property gada panagiyan sang syudad, anong plano? Pasangkaron siya? Butangan sa sang struktura? Kabalo ka Action Marlon ang sa likod ng barangay hall. Aha. May mga illegal settlers kita diri, no? Mga Okay. squatters, no? Aha. Makita mo din mga kapihan na din nga of course naga-squat sa tuta sang gobyerno, no? Aha. So ang gusto ko ang madugay na ilang planos na of course nakon na agud hindi man ma-displace ang aton dira nga nagadegosyo nga mga pumuluyo Aha. na i-develop natin ito into commercial area, no? So that's why yun require kita sa aton nga city mayor na mag-submit sang location plan or location map para of course para makita nila niya ang sitwasyon kag for his perusal, no? So amo na siya ang ginrequire man lang sa akon nga makita niya ang location. Oho. Mga pila bolobanta ninyo dira Kap ang mga ginakabig ninyong illegal settlers nga mapektuhan pananglit nga ma-develop inang area? May nearly 20 houses na din, no? Kag may agreement na man kami na di, no? Nagpirma na kami na di, notarized man nga in case nga madayon ang development, ini silang settlers tagaan sang pwesto Aha. dili sa pag-develop ng area. Okay. Bali sila ba ang priority nga hatagan dira sa pwesto kag makanegosyo sa ulihi? Yes, correct. Na, Aha. for example, kung butangan nato ni mga bloke, isa sila nga mga pwesto sa kada bloke. Kada isa sila, Aha. mahatagan kita pwesto sa diring area. Mga pila na kapitan ka square meters ang area? Ang total sini almost 1 hectare na di siya mo. Oh, So, lapad. ang na-occupy lang niya kanisang barangay hall, kag James, so almost mga 4,000 square meters lang. Aha. So may nabilin pa kita nga almost 6,000 square meters. Aha. So proyekto ini sang lokal nga gobyerno sang Bacolod. Anong matabo kon funding ang hambalan ta diri? Ang pondo nga usaron magahalin man mismo sa LGU sang syudad o kon may ara sige natawag nga counterparting? Wala pa. We will see, no? Wala Oo. pa man kita sang na plaster pa, no? We will Okay. see kung di mahalin ang funding. Importante na present nato nga sa city mayor pag nagkumisa nga ready siya magbulig sa sining development para sa pumuluyo sa barangay Estefania. Yes, sige Kap, diri lang ko anay Kap, sugpunan tala ni Dason nga adlaw ining good news ni. Labi na kon
maka-start na gid kag ma-plaster gid maayo ining proyekto nga ipahamtang sa inyo sa dinga barangay. Kapitan, salamat gid kap. Okay, Action Marlon, damo nga salamat. Action on the firing line.